Kristo nga abyan, kay siya among nakantos sang kabaitan tanan. Si Jesus tuburan sang kalinong kagbugay, halangdon nga gayud. Si Kristo manuglipay, ngalan nga takos dayaw, iya sang manunubos, kay siya aton dalampan sa kabuhitang bugos. Si Jesus tuburan sang kalinong kagbugay, halangdon nga gayud. Si Kristo manuglipay, Ngalan nga labing halangdon, ang kay Jesus nga buktong. Sa tanan nga nasakitan, siya sarang makabulong. si Jesus tuburan sang kalinong kagbugay, halangdon nga gayud. Si Kristo manuglipay, magyaub tanan sa iya, kita sa pagpaubos. Hari siya sang kalangitan,